ginmanduan ni President Ferdinand Marcos Jr. ang tanan nga ahensya sang gobyerno nga magbuhin sang halos 10% nga konsumo sang enerhiya. Sunod sa presidente, kinahanglan pa baskugon sang mga pumuluyo. Ilabi na sang nagkalain-lain nga mga ahensya sang gobyerno ang paggamit sang solar power agud nga makakinot kag mabuhinan ang pressure power supply sang pungsod. Dugang pa ni Marcos nga hindi na bag-o ang paggamit sang solar power, bangod madamo naman nga pumuluyo kag establishmento ang nagagamit sini. Naibalawan nga nagapangatubang subong ang pungsod sang dako nga krisis sa presyo sang produktong petrolyo dalaman sang padayon nga kinagamo sa Middle East. There's a directive for all government institutions to reduce 10% of their energy expenditure. But many have already taken the initiative. Kung titignan ninyo, solar was already becoming very, very popular. Dahil nga, it's free energy. Ang one time lang ang bayaran, you buy the actual solar panels, you install it, minsanan lang yun.